DILG o Department of the Interior and Local Government Central Office kag Commission on Human Rights 6 ginaimbestigaran na ang natabo sa Iloilo District Jail sa Pototan. Si John Sala nakatutok. Ginapaimbestigaran na sa Department of the Interior and Local Government Central Office ang natabo nga pagpatigayon sang welga sa masobra isa ka gatos nga mga persons deprived of liberty sa babaw sa katop sa Iloilo District Jail sa barangay Nanga, Pototan sadtong Agosto 24. Santo sa pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalo sa ilang official Facebook page, ginakabalakaan sang ahensya ang pagsaka sa mga PDL sa atop sang jail facility agud iprotesta ginarigar nga kulang kag daw panos nga pagkaon, paglimita sa ginahatag nga kwarta kag pagkaon gikan sa ilang pamilya, tuman kamahan nga baligya sa sulod sang jail facility kag ang ginaligar korap nga jail warden. Ginpahayag man sang ahensya nga ginmanduan na si BJMP 6 Regional Director Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres nga sulbaron ang mga ginasinggitan sa mga PDLs kag ipasiguro nga may nagakaigo sila nga pagkaon kag iban pa nga nagapanguna kinahanglanon. Samtang inimbestigaran man sa Commission on Human Rights 6 ang natabo. Sino kay Attorney Jolie Dabuco nakaupod ang mga representante sang CHR6 sa ginpatigayon negosasyon sa tunga sang BJMP kag mga PDL. Dugang pa ni Dabuco ang 70 pesos nga budget sa mga PDL sa isa ka adlaw para sa pagkaon ng tuman kagamay, ilabi na nga padayon ang pagtaas ang presyo sa mga balaklon. Apang bangod ini ang ginahatag nga budget sa BJMP, wala man sila sang may mahimo. It is a challenge for the BJMP officials nga nagamanage sa isa ka detention facility kung paano niya paiguon ang 70 pesos. Although we are also saying hindi man ina-excuse nga pakaunon mo na lang ang preso sang hindi makatawo balang pagkaon. Ginpahayag man ni Attorney Dabuco nga nang pansini ang pagsulundan nga ginapatuman sang BJMP sa jail facility, lakip na ang hugot nga health and safety protocol sa pagbisita kag paghalin sang pila ka mga PDL sa piyaka jail facility. Kung way manggid sang malain gid nga rason ina, that is within the discretion sang jail authorities. Bukas man ang opisina sang CHR6 para sa mga pamilya sang PDL in kaso magpadayon sa gihapon ang pareho nga sitwasyon sa sulod sang jail facility. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.